Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 7:01. Ang oras ginadulong sa inyo ang Sked. To inform and educate, its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, las 7:02. Mayang gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon pero alang-alang aton sininga Provincial Disaster Management Program Division. Sige lang medyo maayad-ayad ba na sitwasyon naton sininga mga tiniyon, masinagtama ng aton sininga palibot senaryo sa aton sininga kahawaan, medyo mainit-init subong ikumpara kahapon nga adlaw. Medyo kwan lang ulo aligmat ng yapon sa mga utod naton dira mga kaksyon. Ilabi na gid nga nagapuyo ikaw sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasuban kag kabakasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, las 7:03 na kita. Antes kita formally mag-umpisa sa aton nga pagpangalagad. Hindi ginaton pagkalipatan ng pagpangamuyo. Liwat nagapangayo kita sang giya, gabay sa aton sa nga pagpangalagad sa mga gabi. Plus nga ginaayo naton sa mahal nga Ginoo nga papaso na ining COVID-19. Bantayan ang mga frontliners kag alayuhon ang tanan nga mga nagpositive sa ining COVID-19 kag hindi na dapat pa mag-suffer ang tao sa bugos nga kalibutan. Amen. Subong adlaw makaksyon, yari na kita sa Biyernes, Agosto 14, a day before sang sweldohan ay buwas nga daw, Sabado. Pero kung ang imo siring ginatrabahuan, abi wala sang opisina kon Sabado, sigurado ko subong nga adlaw naubos na pang sweldo. Hinigid pagkalapit kalipatan sa aton sining mga kulturan nga mag-intrigar sa inyo sining sweldo sa inyo sekretarya sa puluyan. Namong hambal nga way pakabot ang sweldo, medyo nagahingalo na, no? Kaya tinautangan na kuhaan na sa tiyanggi kung na ano pa dira, kung way kasang utang, hindi ka maninguha nga magtrabaho. Kita nyo ang mga tamaranda, kay way sila yung utang, kita mo pumupungko lang sila, pero kung may utang ka Action El Rey, maninguha ka gidya mangita kwarta, no ibayad mo kron. So, sometimes, kinanglan naton nga may utang gid kita. Naman ang butang sa una nyo, kay para magkaraskas ikaw sa pagtrabaho. Pero hindi mapag-ubusang isa ka sweldo mo, pagbaton mo, di man ula to sa ginutangan mo. Action Firing Line. Kwan lang pulo porsyon lang dapat tigom-tigom kagida pareho sa mga emerhensya kita ho sa pandemya nga ini, so dapat may kuluuton kagid dira mga ka-action. Action Firing Line.
Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow la Aksyon Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938-225-5017. Kag sa aton sa mga viewers, kadto lang kamuda sa comment section. Ibutang ang inyong mensahe kibasahon takaron ang malambutan talang. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob-Tob las 9 ang takna sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalina gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad subong nga gabi? Karon dugay-dugay mga ka-aksyon tinguhaan naton nga ma-interview bawhalit gini Aksyon El Rey, Aksyon El Maro ang face shield ngayon niho kay isa naton kaabyan na biktima sang manugtunto nga napakuno-kuno nga nagabaligya sang face shield mga ka-aksyon nakuhaan sang 13,000 pesos. Aksyon Firing Line. Masubo nga istorya ini nagapangayawat man tani maganulo negosyo na tsambahan niya pa ang mga scammer kag mga tunto ya nga mga tawo ho. Diri taga syudad sa Bacolod ang biktima taga Escalante. Base naga-monitor kada subong humanda ka kay lawago namon imo ngalan magkalahuy-an kagida sa imo pamilya kung ginano mo ning kwarta. Aksyon Firing Line. Na-claim niya na abi sa Kwan, Palawan Pawn Shop. Ginkuha, lawagon tani ang Kwan na. O na-claim niya na 13,500 plus o 13,700 plus to be exact, no? Amo ning kwarta nga nakuha ya subong adlaw, tiba siya subong. Pero halong ka kay daw na plaster ng tanan-tanan basi masakuti ka hindi gid kabayad ang 13,000. Aksyon Firing Line. Kung ako sa imo, kadto ka na lang di sa Aksyon Radyo, uli mo na subong, kay ulit tas tagiya. O, gihilibion tong tagiya ho. O, kadto di bla, iulit ta na, kag basi mapatawad ka pa man. Aksyon Firing Line. Huwag pa man guro mabuhinan ang 13,000 da. Kung nakalduhan mo na guro mga abyan mo, ate, bisan mag-uli ka di kulang 500 pesos, okay naman na nagro. Aksyon Firing Line. Sa ibang nga balita, makaksyon sa aton sa nga pagpangalagad, baw, kung may enkwentro kahapon, diri sa Negros Occidental, may another enkwentro na naman sa piyak naman to yang isla sa tunga sa New People's Army kag Philippine Army mga kaaksyon. Way man untat no, samtang diri iya sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon ang City Health karon nagpang swab no sa Bacolod City Police Office nga mga miyembro sang kapulisan. Matapos nga may tatlong nagpositive dira sa ila nga mga personnel. I-check tanay karon ang dugang sini nga detalye plus mga kaaksyon nga plus mga kaaksyon nga inang ang Bacolod City karon may meeting no upod sa pila ka mga doctors kag virtual meeting niya halin pa ni kinas ang aga tubtob suwong medyo masako sila may connection gihapon ni sa COVID-19. May connection gihapon sa COVID-19 mga kaaksyon ining nasambit yang meeting karon na may kay nagahimo sila sang tikang para at least mga kaaksyon maamat-amat ring mapanubo ang numero sa mga nagpositive dari labi na gid nga sa syudad sa Bacolod may isa naman ka empleyada nga napatay. Isa iya ka manog silhig no pero regular employee sang syudad nga na-assign dira sa Libertad Public Market ho. Aksyon Firing Line. Napatay ini kagabi kag ginasuspikan diri ginatudlo diri nga ti may kabangdanan diri makaaksyon ang ginatawag nga COVID-19 man sa gihapon. Aksyon Firing Line. Sa probinsya ang balita mga kaaksyon with Aksyon Eden Abusog karon. Ang yasiri nga mga balita, contact tracing teams sa syudad sang Bago ginpatukod na. Purtitod sila do, damo to do. Emergency room, Santa Lisay, CHO, GSO, kag Bids and Awards Offices, temporaryo nga pasiraan, umpisa subong man nga adlaw. Kadamo lang sa nagkalahalitan mga kaaksyon. Kag i-check taban La Carlota, karon kay kadamo, man to maging pang lockdown, man to sa La Carlota, bangod man sining
COVID-19. Action firing line. Nagalinapta na gid siya diri sa Negros Occidental. Tiyan mo man ang kuan sa aton sini nga mga kauturan sa aton sini mga public officials. Himo santikang kuno dapat ang pagahimuon mga ka-action. Action firing line. Sige, sa karon dugay-dugay i-check ba naton kay Kabalokang Negros Occidental Police Provincial Office may ara sang patigayonon silang Nioro Eltop Caravan sa syudad sang Bago. Yan to mga tao nga nagabitbit sang armas nga wala sang lisensya. Mga tao yang expired ng lisensya. Kag sa mga tao nga gusto palang magbakal sang armas, may ara sang Nioro Eltop Caravan sa syudad sang Bago sa masunod nga semana, Agosto 19 kag 20 mga ka-aksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Aksyon na Diyo Philippine Standard Time, la 7:11 na. Balikan tanig ka mga dalag ko nga balita lokal. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Dire kita na uluhamboy sa mga dalag ko nga balita sa national mga ka-aksyon sa aton sini nga pagpangalagad sa mga gabi. Ang Civil Service Commission nagpalayag nga may ara sang 18,310 ka mga government employees sa bugos nga Pilipinas ang nag-positive mga kaksyon sa COVID-19. Damo lang no, perti no. And ang suspected pa subong ara sa 17,711 mga kaksyon, no? And 205 ka mga government offices lockdown bangod sining COVID-19. Ang may pinakadamo gid nga mga napiktuhan nga mga empleyado kag mga opisina didto iya sa Metro Manila nga naglambot iya empleyado didto sa 13,430 tanan ang nagpositive sining COVID-19. Action firing line. Samtang ang survey sining adlaw nagwa o kon kagabi, survey sang Social Weather Station, 79% no sang mga kultura naton lakip na kita taran-taran, no? 79% suno sa survey ang naglalagig nga sitwasyon sining panahon sang pandemya o mga binulan nga nagliligad ikumpara sang nagligad nga tuig. Action firing line. At given na ginman bisa magkinaano no kay ang sitwasyon ta hindi ginman ta kakita kwarta mismo ganing aton ekonomiya bagdown ang aton siri mga businesses ang tanan-tanan halos may mga skeletal force lang ang trabaho ang buka sa mga negosyo until 7 o'clock lang 8 o'clock naga-open sila last 10 na sang aga. Action firing line. So tiduay kagidhang po no. Inaya bisan di ka na mag-survey, tulukon mo lang sitwasyon to subong halos nagalingo kita tanan-tanan kiti hindi kita kagiho normal no. Bangod siring ang pandemya nga ini nga nagaigo karon hindi lang diri sa pungsod Pilipinas kundi sa bugos nga kalibutan. Action firing line. Kita mo ang Shell Company gani dito sa Metro Manila na nirado permanente sini nga semana na lang sila ha. Action firing line. Ang palayag diri makaksyon sang Malacañang may ara na karon sang comeback plan ang gobyerno, recovery plan, recharge PH ang tawag diri no. Ang paglantaw nila diri amo ang plastar sang 2020 yang general operations no mga budget preparar sang government economist ang ila sini nga dapat himuon agod masalbar ang aton sini ekonomiya, masalbar kita nga mga Pinoy, masalbar ang pungsod Pilipinas sa sitwasyon subong. Action firing line. Pero ano pagsalbar naton kami mga ratunto nga naga libot-libot subong ka nagahimo sang indi amo. Like for example sa tong nagpanunto sining isa raton ka utod. Pero subong sigurado ko kung nakabati to sa mensyon, to subong kasala ng espiritu. Action firing line. Hindi ko pa malawag ngalan mo nonoy, pero may chimpo gini karon mawasaag ginangalan mo di kung tuod ng ginhatag mo sa gintunto mo. Action firing line. Anyways, ang subong adlaw, ang pungsod Pilipinas may ara sang 153,600
660 nga mga positibo na sining COVID-19 kag ang bag-o subong portik damo ang bag-o subong may ara sang 6,216 mga kaaksyon. Action firing line. Nga nagasaka yang kuan man ang mga cases sa matagadlaw nga tanan. Ang active kaaksyon ara sa 79,813. Ang naka-recover naman niya ara sa 71,405 mga kaaksyon. Action firing line. Ang masubok lang diri kay ang patay nagdangat naman sa 2,442. Action firing line. Porte manodog kuan man siya ga-improve man ang numero niya sa pagkadamo naman ng patay sa sinimat tiniyon diri sa pungsod Pilipinas kung COVID-19 ang paghambalan. Action firing line. Sa bugos nga kalibutan mga kaaksyon, ang total iyang cases ara na sa 21,100,965. Ang naka-recover diri ara na sa 13,949,348. Ang patay mga kaaksyon kay 758,014. Action firing line. Nagapanguna diri ang USA nga may patay subong 170,422. Ang nagasunod diri sa may pagkadamo man Brazil mga kaaksyon nga may ara sang 105,564 ang patay. Gasunod diri among Mexico nga may 55,293. Ginasundan man ini sang India nga may 48,117. Kagasunod man diri amo ang Italy nga may 35,231. Ginasundan man ini sang Spain makaaksyon 28,605 porte nga mga patay ini. Kagang iban diri makaaksyon may ara man gani nga tag 20,000 ang iban diri, no? Ang iya sang UK magalyo 41,347 ang patay. Ang Iran may ara sang 19,331 kag ang Colombia 14,145. Ang Chile naman niya 10,229 porte nga mga patay. Sa France 30,388 and the rest dalagko man mga kaaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Aksyon na Joe Philippine Standard Time la City 18 na sa aton sa nga pagpangalagad. Subong ang pizza tara nata sa Agosto 15. Tani mga siyam na lang kadlaw ang nabilin kag baga bukas na ang klase, no? Ang blended yang metodo sang ton sini nga pagtudlo sa kabataan Agosto 24. Pero kay na gin palayag sang Department of Education nga mo iya si DepEd Secretary Leonor Briones nga nag-brainstorming sila nga duha ni Presidente Rodrigo Duterte kag ang ila gin kasugtan nga indi pagdayunon ang pagbukas sang klase sa Agosto 24 kag didto gin isol sa Oktubre 5 mga kaaksyon. Action firing line. Gin-defer ini, no? Ang school opening nga ginatawag naton, kung madumduman nyo, nagligad nga sinimana, may ara sa Republic Act number 11480. Ini siya mga kaaksyon nga Republic Act, nagahatag sang puder sa nasambit iya nga presidente. Kag nagahatag or pwede ginamindahan ini nga pwede makakambyo sang pizza ang Department of Education o kon ang presidente sa pagbukas ang klase kon kinahanglanon ginman. Action firing line. Kapadumduman ninyo sa nagligad nga atat na atat ining si Madam o Lola Briones nga magbukas sa Agosto 24 kay wala pa to mamindahan ang una nga Republic Act nga dapat una nga Lunes sa bulan sang Hunyo tubtob ag katapusan nga semana sang Agosto dapat makabukas gid ang klase mo. Tiamo tong Agosto 24 ang iya sini nga nadumduman o kon bulan sang Hulyo rather. So ginamindahan ato sa hingagaw para
sa mga panahon sa emerhensya kaangay sini, pwede makambyo, no? Amo niya ka grabe magsunod ang pungsod Pilipinas mo. Action firing line. Sa ginatawag nga constitution, no? Hindi kita dapat maglubag sina, no? Kaya ihemplo ini sila dapat. So naghingagaw sa pag-amindar, sa pagbag-o, sang pagsulundan, kagamo ni subong ginkambyo na naman ang pagbukas sang klase mga kaksyon. Action firing line. Una nga rason diri, may mga lugar nga ti ara paghapon na paidalom sa modified enhanced community quarantine. So magambal kita modified enhanced community quarantine, medyo tuman pagid ka strikto ang ila sini nga sitwasyon, hindi basta-basta makagwa, hindi basta-basta nga deliver sang anuman nga mga importante abi nga kinanglanon sa mga estudyante halin sa mga manunudlo. Action firing line. Isa ina sa rason kag may arapan sa mga lugar mga kaksyon nga mas ginhugot pagid kag strikto pagid ang ila sini nga pagbantay bangod sining COVID-19. Action firing line. Kag may ara pa sang iban nga mga rasones ini mga action. But ano pagid ba lang iban, no? Basi may ara pagid nga wala kita nakahibalo. Sa akon pagid syende ang aton nga mga manunudlo, hindi pagid sila tuman ka preparado kon mga logistics ang paghahambalan. Ang mga materials nga gamiton nila hindi pagid sila preparado. Prangka na nga istorya. Kaya nga aman, sa kadabuon sa ila sini nga trabaho, hindi nila basta-basta mapadasig ini. Action firing line. That's why nga may point diri si Briones nga ipatras ini. May ara padaan sa mga ginhimo ang aton sini nga DepEd nga mga materials, learning materials nga nagsinala pa didto sa iban nga lugar. Action firing line. Ti kon aton gid padalman, hindi pwede nga ang DepEd naton magsala sa pagtudlo nila. Kay silang ginasaligan naton nga makatudlo sa aton sang husto nga pag-edukar sang aton sini kaugalingon aside sa aton sini nga personal nga pag-edukar sang kaugalingon naton. Action firing line. So amo na ang isa sa nakita naton mga kaksyon, no, nga problema. So check naton abi ang aton sini nga DepEd. Kung ano pa gid ang pila ka rason nga iban diri kung nga agin atras sila ni. Pero dali gidang standby lang kamo, may isa lang ko i-play sa inyo, ha? Diin ang makini, Joy dishwashing liquid o ordinaryo nga paste. Sa paste, Damo pahit, damo kuskus, pahit kuskus, damo kuskus sa oras kapoy kauya. City 24 Action Radio, Philippine Standard Time, pabalik sa aton sa nga pagpangalagad. Before ko nag-commercial, kay na may ginhambal ko sa inyo nga ginatras ini bangod may pila ka balugar nga ginpaydalom sa modified enhanced community quarantine. Kag may ara pagid sa lugar nga stricto pagid nga mas mabudlayan ang aton sa nga mga manunudlo. Ano pagid balang iban? Online sa firing line. Sa aton nga linya maka-action, we have Madam Jane Sulana sa Department of Education diri iya sa Region 6. Nam, mayong gabi dira sa imo. Good evening, Action Brian. ARD Joy Solana of Region 6. Yes, salamat ma'am sa time. Yes. Imo nga i-share sa mga gabi diri sa aton sa nga pagpangalagad kay kabalo ko mga utod tama may ideya na sila nga i-atras sa October 5 ang klase instead of August 24. Pero mamamangkot kami, ano pagid bala ang iban nga mga rason kung nga ang gin atras ini mismo today gin pabalo ang publiko, ma'am? Unang-una, the Department of Education submitted a recommendation to the Office of the President, to the IETS, and to DOH na we are ready for the opening. But despite our suggestion and recommendation, the President finds it not to open classes in August kasi marami pang pataas ang mga numbers of
positive in COVID. Parang may nag-ECQ, may mag-in-ECQ. Sa iba-iba ang bawat local government, mga provinces and cities. So, ito ang binibigyan konsiderasyon siguro in the President moving the opening of classes instead of August, ginagawa ng October 5 to really flatten the curve and to contain the virus para iwas safety first ang siguro ang iniisip ng ating mahal na presidente. Kaya nag-issue siya ng executive order deferring the opening of classes from August 24 to October 5, 2020. I see. Mapasin siya, Ma'am Jocelyn, gali akon ginawagin na Ma'am Jane, Ma'am, no? Jocelyn. Si Ma'am Jocelyn. Okay lang. I'm sorry. Okay. So, amo na ang pinakarason. May mga lugar kita nga under sa MGCQ, MECQ, kag iban pa. Aside from that, Ma'am, ano ka preparado na gilba nga aton sini nga mga manunudlo? Kabalo ka, medyo prangka nga istorya. Ako nakita ko sitwasyon nyo subong mabudlay. Una pa lang ang paghimo sang modular learning materials, medyo mabulubudlay na, hindi na matago sa akon. I have my mga immediate family nga mga teachers man sila. Ang learning ano gidya ang online kag ang radio TV ni. Ano pa gid ibang problema, Ma'am? Ayan ini? Ang siguro aside from the safety measures na gusto ni Presidenting masunod to contain the virus, sa DepEd naman, we are ready for the modules for the first quarter, first 2 weeks, first week and the second week, ready na naman. At saka, may mga lang kasi, ma-print na sana, kaso lang kulang na ang mga bond papers in some areas. Hindi na sila makapag-print ng mga modules kasi kulang. Kaya, our dynamic and active regional director, Ma'am Gemma Ledesma, requested a CO-assisted printing of these modules para mapabilis. Mapabilis. Kaya siguro, yan ang din ang isa sa mga nakita ni President that we need to quality assure all the modules that will be delivered to all learners. Kaya, number 1, assured and safety. Number 2, quality assure ang mga modules na ibibigay sa ating mga learners. So, mas magandang na-extend kasi we are given the ample time to quality assure, review and evaluate the modules as to ensure quality. Mas nami gid. At saka yung na-purchase, pasalamat po tayo sa mga LGU, lalo na sa Bacolod, ay nagpo-purchase sila, nag-partner sila sa ating mga schools division offices, realigning their school budget. Yung budget sa sports, kinonvert mo na in the purchase of the printing, risograph, mga printing machines. Kaso lang, hindi pa rin catching up pa tayo in terms of level in the production of the modules. Kasi yung mga printers, yung mga papers, pinapurchase pa sa Manila. And then they are now under bumalik ulit sila sa ECQ or in ECQ. In ECQ sila, kaya nahihirapang ma-deliver sa ating mga schools and division offices itong mga sponsored printing machines, risograph ng ating mga local government unit. Yes, isa rin sa nakita ko yan kasi dito sa Bacolod, Tilio Frankly, may mga teachers tayo dito, kawawa, nagpo-post doon sa Facebook ang naghihingi kung sinong mayroon dyan, may band paper, baka mabigyan kami. Ganon. Kawawa nga. We have the budget, kaso lang, pag government budget, hindi naman yan ura-ura na makuha mo kaagad. May proseso yan. Sa pag-release, may mga papers na dapat ayusin. Kaya, ang mga teachers, dahil they're doing plan B. What if the budget would not arrive, printing of the module budget would not arrive on time? So, dumidiskarte na lang siguro sila, itong ating mga teachers. Yes. Though we discourage, pero may diskarte talaga ang teacher kasi mahal nila ang mga bata. Na kung sino yung may mga mabusilak na puso na bigyan sila ng mga reams of papers or ink para ma-print lang yung module at maibigay on time. With the extension, siguro hindi na maano ang mga teacher, mawo-worry kasi na-extend naman ng 2 months to prepare the learning material. So, dyan sa modular, medyo okay na tayo. Kumusta naman, ma'am, yung online na learning process na naman mga kabataan? Kasi dito, mas medyo mahirap ito talaga. Kung wala kang wifi, wala kang internet, wala kang gadgets na ganito.
may mga selected schools at selected learners na hindi natin pinipilit yung wala. Yung mga meron, they can opt to choose online learning. So mag-meet sila ni teacher sa kanilang mga virtual classrooms at hindi natin pinipilit yung wala. Yung wala, they will go modular. Yung meron, they can opt to choose online learning through virtual classroom, Zoom, Flip Classroom, yung Hub Human, yung ating Keeper School, marami na kasi. And then, we are moving at par with other students of the world. So, ngayon, globally competitive na tayo kasi if they want to research on something, kanilang subject area, pwede silang makapag-google doon sa mga classrooms in the other countries and can do research. Okay. So, at saka itong online learning, paperless. Kasi they will just download the module, titingnan kung ano activity nila for the day, katrabaho ni bata, isubmit ni teacher, post-effective siya, is ano lang, kaso lang sa yung pagbili ng gadget, yun ang mahirap kung wala talaga ang parents. Siguro yan din ang tinitingnan ngayon ni Presidente na what about those who would like to enroll in online pero walang gadget? Yes. Baka may plano pa si Presidente to maglaan ng budget for the purchase of this gadget. Saka yung kanyang sabi sa mga smart at sa Globe na kailangan malakas ang signal kasi sa online ang kalaban mo brownout at signal, ang poor quality ng signal talaga mahirap kang connect. So, kaya So, ngayon, lahat tinitingnan pa ito. Maybe siguro isa sa rason din yan kung bakit yun, October 5 tayo. Ma'am, kumusta naman yung TV at saka radio? Diyan siguro mas lalong mahirap ito. Itong radio-based at saka TV-based, kasi sa mga malalayong laga, sabi naman, may mga LGUs tayo na nagko-commit sa mag-open yung nasarang mga government LGU-sponsored radio station ay bubuhayin nila. Bubuhayin nila, susuportahan LGUs, especially there in Bacolod, are very supportive on our RBI. Si Sagay, si Sipalay, lahat ng mga division offices dyan ay progressing tayo in terms of level. Ano ba ang level natin in terms of radio-based and TV-based? Progressing. And I would like to tell you na happy akong mag-report na sa ating survey, si Region 6 hindi napapakuli in terms of radio-based and TV-based instructions kasi may ginagawa tayong mga module to support the radio-based or TV-based instruction in 4 major dialects in Region 6. May hearing. We translated the modules to 4 languages like Hiligaynon, Kinaraya, Akyanon, at Sinugbo anong Binisaya to really cater to the need of our K-3 learners. Gumagawa, nagtatrabaho tayo at ongoing ang pagda-dry run, pilot test ng mga radio broadcasting natin at saka yung TV. Ongoing po natin quality assure sa regional office, led by our Director General Ledesma kasi gusto niya pag sinabing RBI and TBI, kailangan quality ang modules and production ng Region 6. I see. So dito sa Negros, may identified na tayo, ma'am, na mga stations na yon pwede gamitin para at least magamit na natin by October sa opening na ito. Opo, meron na po silang identified station. Hindi ba kayo na nalapitan ng mga superintendent? So I understand meron. Kasi air time of 24, ano ba yun? 30 to 1 hour. May MOA silang nagginawa. Sa mga radio station. So itong radio station, pag sa radio tayo dumaan, si estudyante ba doon sa bahay niya, makikinig lang doon, pero may hawak pa rin siyang na parang modular pa rin yung situation. May hawak siyang mga assessment learning materials. Portfolio. Tapos kukuliktahin ito ni teacher every week, every Friday. May mga, So anong setup nito, ma'am? Like for example, ako yung teacher. Sabihin ko dito, page number 1. So yung nakikinig si student doon, yon punta siya doon sa page number 1 talaga, parang ganon. Mahirap. At nakapackage na rin ang kanilang application of the
Balikan ta si Ma'am Sulana, no? Action Firing Line. Para at least maplastar tani sa buong gabi kay amo na ginahulat man ang iban maginikanan way pakabalo kun anong style sa tudluanay ni si radyo. Action Firing Line. Tipong ko estudyante mo da pagkatapos ako maestro malawag ko di. Aran na to sa pahina 1, pahina 2. Ang isa to yan nag-CR gali. Pagbalik niya, okay, ma'am, balik dira sa imo, ma'am. So, dapat bantay gigilig ang estudyante, ma'am, ano? Sa iya sa nga teacher while nagahambal sa radyo, ma'am, no? Radio base. With the guidance. Pili ang ating mga broadcasters. Talagang, sila, may audition. Okay. At saka may training. They are trained on how to deliver the lesson, the learning modality through radio-based and TV-based. So lahat na ito preparado naman at ayun, intayin na lang natin yung tamang panahon, ano? Ito na sa October 5 na talaga. Opo. Kaso lang kailangan natin i-dry run, hindi lang sa iilang schools, kailangan sa buong Region 6, lahat ng 20 schools division offices para makita natin kung ano pa ang dapat i-improve. Ma'am, ito may nakita kami medyo dito. Like for example, online, TV or radio man. What if we mag-brown out doon sa area? Paano malalaman ni teacher? Tatawag si parent? Ganan. Brown out sa area. Oo, i-text ni parent. May mga gadget naman. Ang parent na walang gadget, lalapit sa kasipaka, may classmate kaklase ang kanyang anak. Lalapit doon ko at magtatanong kay teacher. We are using text or call or text if ever may mga brownout or nag-poor ang signal sa kanilang Wi-Fi o kung ano man. Automatic yan. Automatic silang tatawag kay teacher para malaman ni teacher at maggawa si teacher ng adjustment. Ayun. Medyo mahirap talaga, ma'am, no? Hindi lang sa mga estudyante at mahirap din doon sa mga teachers natin yung situation natin, ano? Pero hindi Okay. So ito ma'am, totoo ba ito na sa online dapat naka-uniforme yung estudyante in front sa kanyang laptop? Hindi naman. Dapat lang na kung klase ni estudyante, kung klase niya online, naka-wear siya ng kanyang uniform para makita naman na talagang klase talaga. Wala ma-feel ni bata. Hindi siya dapat nakadaso o nakaano lang, pambahay. Kasi, di ba, school hours yun. So, dapat, in school hours, may klase siya, dapat naka-uniform din siya. Sana, pero kung walang uniform, hindi naman natin pinipilit. Basta at least, maayos na damit, hindi yung nakaano lang sando or nakaano. Dapat nakapaligo rin, nakapaligo rin. Will groom talaga. Yung feel niya na mag-aaral siya for today. He has to learn something new today. Kaya dapat ang kanyang physical din ay maayos. Yun, para sigurado. Kasi iba dyan, makasalang lang doon sa harap ng laptop na nasa harap niya pagkatapos hindi nga nag-toothbrush, hindi rin wala pang hilamos. Dapat yung ginagawa niya before going to school, gagawin niya before siya uupo sa kanyang mahawak ng kanyang gadget. Parang as if talaga. Magsusuklay, maganda siya, guwapo sila. Parang as if talaga na nandyan sa harap mo si teacher mo. Parang ganun lang po. Yes, that's it. Yes. Okay. Ma'am, dito sa Bacolod, ang dami nagtatanong. Kung ang DepEd nagdeklara talaga ng pag-atras ng klase doon sa October 5, how about, public yon? How about the mga private natin, ma'am? Kasama ba dito? Kasi ang dinideclare doon sa news kanina, nakikinig ako, public yun. Public, Public. So, talaga automatic kami. Kasi ang private schools, they have their own prerogative. Pero for the sake na it's an executive order coming from the President to ensure na ma-contain itong virus, mawawala na. At kung gusto natin itong mawawala na, we are calling the attention of the private school na maki-join na lang doon sa October 5 na opening. Sumabay na lang po sila. Para kasi hindi lang ito pinupostpone dahil may mga public school, pinupostpone ito dahil may batang Pilipino na dapat nating iiwas sa
transmission ng virus. I see. Ano ma'am, are you begging sa kanila or you're appealing na dapat sumama na sila or sinabi talaga doon na kasama sila? Naman, DepEd man, majority lang naman doon sa executive order ni Presidente na sign ni Miguel Dia na DepEd. Pag DepEd, kasama na public and private. Ayun, para klaro. Kasi dito ang taming tumatawag kung kasama ba yung private o hindi. Kasi pag sinabing private, shed yung nasa isip ng halos lahat eh. Yes. So kasama sila sa circular na yon na pinalabas o memorandum na yan. At saka executive order yun coming from the head of the state. Yung si Presidente mismo. Kaya we need to respect and obey. Sige. Ito bang ginawa ngayon, ma'am? Pag October 5, hindi naman natin alam kung mayroong mga changes pa ito. Pero pag depende sa pag-increase ng virus, ang increase ng transmission ang tinitingnan kasi ng IATF at DOH. Sana mag-down na. Give the recommendation to the President. Sana bumaba na siya. Para kahit na magpunta pa tayo ulit ng school, it's okay. Importante, wala lang yung kagaw na to, wala ng virus na to. Number one talaga is safety of everyone. So, again ma'am, yung gusto mo iparating doon sa mga parents natin at saka sa mga students natin, ang lahat pa naman excited, me myself, excited ako kung ano bang situation natin sa modular na ito, sa online na ito, sa radio and TV learning process na ito, ma'am. Anong gusto mong isabi tonight sa buong Region 6? Sa buong Region 6, sa mga parents, sa mga teachers, we as one DepEd family will support the decision of the President and supported by DepEd Secretary Liling Pagtulis Briones that the opening of classes is moved to October 5. Huwag na lang nating i-criticize. We need, and this time if we want to progress, we need to collaborate, we need to understand, and we need to engage for learning to continue. Pero tandaan natin as one family, magkaisa tayo in supporting the decision of the executive office, no less than the President of the Philippines, Rodrigo Roa Duterte, and Secretary Liling Magtulis Briones. Huwag na tayong mag-rally. Kayo sabi ninyo, handa. Magsuportahay na lang tayo. Itang solid family. Correct yun. We move as one, we heal as one, and we support each other. May mantra nga si regional Director, Ma'am Gemma, sa Region 6, ang edukasyon, padayon. Padayon. While we are, habang ipadayon natin ang edukasyon, ipreparar natin ang magandang bukas ng mga bata by not giving them unprepared schools, unprepared modules. Kundi i-secure natin ang magandang bukas sa pamamagitan ng paghahanda ng mga quality modules and better prepared learners and parents. Ma'am, ito last lang po ma'am. Ang yung software po, may budget ba yan pambili parang sa ganyan po ma'am? Sa kaya nga, they are encouraging ang ating mahal na Yusik Antivelia ay may order na pababa na realignment of budget sa DepEd. Ang dati kung may mga budget na ni-realign natin in the purchase of those gadgets to support teachers in their online teaching. I see. Sige, hintayin natin yan. May LGU rin na nagbibigay ng support na mamigay sila ng mga tablets. Even in Bacolod City, nag-commit ang ating local leaders dyan na magbibigay ng tablets for the learners. I see. Pero ideal ba na magpatayo talaga tayo ng radio station, ng isang LGU? Alam naman natin na itong si COVID-19, ginagawa natin lahat para mawala ito. After all, nawala na si COVID-19, kumusta ng radio station na yan? Kung matayo talaga yan, medyo mahal. Diyan sa si Ma'am Marcet, Superintendent Marcet, with the other, si Palay, adjacent na mararating ng kanilang radio. Mahal, pero may budget na si LGU para sa magtayo ng isang DepEd radio station. Ang hinihintay lang po natin ay ang permit that we requested from the NTC. I see. Okay. May MOA tayo at nag-request ng permit to open a radio-based station na DepEd
I see. So what if man kung matayo na yan pagkatapos pagka January, February wala na si COVID-19, anong mangyari sa region na yan? Wala, continue siya kasi number one sa DepEd is information and advocacy campaign. So maraming programa, may bibigay. So buhay na buhay siya. Pag andyan na siya, mananatili siya as a way of communicating our parents, our stakeholders, our partners. Sige. With that, ma'am, maraming salamat. Yes, maraming salamat po, ma'am. Thank you, Action Brian. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Action Firing Line. Si Ma'am Jocelyn Solana makaksyon sang DOH, DepEd, sang Region 6. Ang hambal niya to, alasaran preparado, naging man ko no? Ang modular nila, ang online, I don't know kung ano ka preparadong online, kiti, kon internet ng paghambalan, do ka pigado pa man gani, no? Kon sa TV kag radio, siyampo labi, ako maestro, no? Tapos gahambal ko di. Mati ka da. Do kay hion ka nagiblaw. Nag-CR ka, sinong hambalon mo, sir? Dali, may I go out, sir, ma-CR ko danay. Sinong hambalon mo daman? Pagbalik mo, haranas na sa page 10. Tilangan mamangkot ka na nga, sino mangkoton mo ko nga page sa tamando? Medyo mabudlay, gino? Di rin na, kung ako sila nag-focus na lang sila sa modular, kagin buhos na bakal tanan ban paper, kagin padala sa mga estudyante, hindi pasagi pa ngayon ban paper, mga teacher lang subong. Action Firing Line. Ang iba ng mga teachers natin, naman nagpakilimos, nag-post di social media nga sinoda, ang may sobra, basi makahatag ka mo, pila lang da ka rimda, muni-muni mo na. Matya ko do, okay pang tudloan ay maginamos ni mo. Action Firing Line. Pero kung mag-radyo, gani kag TV, entonces matyagan ko, pro. Suliton nga istorya ko bla. Pagambal sa teacher, page 1, page 2, okay. Nasunod mo, no? Ikaw estudyante mo. Ginabot ka na sang uhawon mo, kadto ka CR, dumalagan ka, pagbalik mo, basa lang to nga basa sa radyo like me. Wakal ako din nga wakal. I don't care kung gano ka da asbong. Way balusi mo da. Alangan mo masinyas ka da action bride, legad lang kay mapundo ka na kung tatana istorya mo danay. Action Firing Line. So pagbalik niya, aran sa page 10, tiyan mo na sina, di paano malagas man? Di mahingagaw sa text, sir, ibalik anay sa, sitwasyon. Action Brian Borden. Action Firing Line. Hindi, aton kadlaw-kadlaw na pero realidad na, bisan testigan nyo daw subong. Gawakal ko di, gawa ka to pagbalik mo, way ko kabalo kung mabatiano pa ko, kung anong ginhambal ko di, malipat ka na no? Mamangkot, tupad ba, natuman? Action Firing Line. So, ang sa online naman, arita sa Germany, kaya ginaobligar, actually ginimo, ito hindi man ginobligar nga mag-uniform. Pero kung pwede pala, mag-uniform ka online? Action Firing Line. Ay naginaano ning world na subong kagamo na dan sa kay COVID-19, dugangan pa sa mga kubudlay si Boss. Di dapat ikaw ng estudyante at least tonight kabalo ka mo ni kanan. Kung mag-online bata nyo, pasuksukan nyo gina uniform da. Sa dalom, nag-brief lang siya sa babaw, naka-uniform. Action Firing Line. Kiti half man lang ang kitaon mo sa dughan mo lang, ID man lang nakadako mo, dughan man lang. Nakachinila sa dalom da, gali kiti balay man lang na mo. Oo, uniform kaya nga feeling mo, ara tubang mistro mo. Pero bisan ano mo nga sinyas da, bisan duklo mo pa ng unit mo dani sa batsyag sa imo. Action Firing Line. Anyways, budlay, no? Budlay pero batunon tining kamaturan. Kita mismo adjust tas ko galingon. Gayo home lang kita bla sa sitwasyon bla. I don't know kung yung ginapilit tagid ini, no? Suliton ko kung dito na lang sa modular. Sigurado pa way pa sila nakapoy, way pa nagproblema mo. Action Firing Line. Patindog ka radio station. Okay. Milyones ang gaston sa isa ka LGU. Karon kay natapos ang radio station, way gani mausar kay si COVID-19 tapos naman. And balik na sa normal. Ting radio station anon ta gamiton tas politika da son. Action Brian Borden. Action Firing Line. May tanay kon pagkatapos nga wala si COVID-19, automatic madula man ang iya sini nga permit abi. Kung sigihon ina
ate, okay man, may man problema. Gamiton sang syudad para sila sininga kwani, para silang advocacy, abi, no? Kaya mahal man ito magpa-advertise kayo sa mga radio stations, siguro doon kabayan. Action firing line. Tama na nga sitwasyon, pero ang gasto, kumusta? Inisadya, gini kay may isa ka LGU di dan sa aton di nga mapatindog do pila ni ka radio stations ni kung matabo ni do tatlo gini ko no? Do damo ni, no? Di pilang range sa sini, pila ka amalabutan niya ni bla, pila ka barangay, damos na, no? Amo nang pilang gasto sini. Ini sadya gini kasuhay naman nimo. Action firing line. La 7:51 pagbalik naton karon kwanta reaction diri ang association sang concerned teachers naton act sining pag-isdog sa October 24, no? October 5. Regarding sa private na naman niya kag ginakadamo gid sa nagapamangkot sa aton. Dala sa gid kamo kiti executive order niya mo, no? Ni Presidente Rodrigo Duterte kung pamati ante si Madam Sulana, public and private ato nga dapat maga-isol sa October 5 mga ka-action. Action firing line. Sige, unang abulyada sa aton sa nga pagpangalaga dulong sa aton sang life extension. Action firing line. Balik ko dugay-dugay ha, pagbalik naton damo pagid nga mga balita. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. For TD on Facebook, social. May gibilang sa mga utod na to, nag-monitor si Madam Norma Torreblanca. Salamat. Salamat gid no kay Madam Norma Torreblanca. Araman si Ramshel, gusto ko si Briones ang makadto sa school kag ma-teach sa mga students. Si Madam Esmeralda Dolido, good evening. Action Bride, good evening kay Tatay Elias Dolido sa Barangay Paloma. Valladolid ga monitor gid si mo. Salamat. Dan sharing. Salamat gid. Leon Tadina nagamonitor man. Erwin DB Gonzales, Wilson Tihidor, Marlene Privano, Action Bry, good evening, always keep safe, God bless. Salamat. Si Legina Air nagamonitor. Ay, si Giralyn Gale. Thank you gid. Dira sa Hong Kong. Paul Spat III, si Imbong Jucampo. Good evening, Action Bry. Si Bon Ignacio, good evening, Sobray. Lihog mo tamyaw si Ken, si Tantan, Bon Ignacio sa La Carlota. Thank you and God bless. Jeffrey Dulman, good evening, Exxon Radio. Si Roslyn De La Torre, araman si John Art Elba Buena Iglesias. Update siya ko na sa gihulngan. Sige, karan na, try na ito ng buton ina. Si Marites Dion Poticar, monitor lang kami ni Exxon Derbray sa Lakuton or Lukutan, Kabankalan. Si Tere Piscante Alohita naga-monitor man sa aton sa nga pagpangalagad, naga-monitor sa Barangay Mandalagan, ginatamyaw gali ang apo niya na si Triel kag Rizzi, no? Naga-monitor. God bless, keep safe, always, Action Bry. Salamat gidra sa inyo sa pag-monitor, ano? Araman si Ramshel Liwat, salamat gid, ano? Thank you gid. Okay, daligid lang. Si Michael John Season, naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon, no? Okay, araman nagatutok sa sinimat tiniyon. Ara si Victorio, Bernie, Franz, Ryan, Ken, Sulpicio, Kuris, si Tuping, si Bombit kag
Tuli Amo Titans, salamat. Si Hongko Rose Lumawag or Lumanog Seba, good evening, Sombray. Asko party face shield. Ano gid bala ang face shield ang insakto kay kadamo sang face shield daw hindi pwede. Ang duwa to pwede na to. Why na sang reklamo sang face shield kundi may una to nga mas nagbakal to siya. Goods na to hambal sa Department of Health, no? Si Veronica Santillan Manukan, nag-monitor man sa Handumanan. Franklin Escudero, may gabi Action Brian, kay sa taran nga staff sa Action Radio Bacolod, gin-contact ko na taga Sitio Santos, Barangay Quintin Remo, nga drama man lang tukuno sa mga army sa Sitio Tios. Sila man lang kapalok panay, damo ko to abi mga pakiisahan kay taga Sitio Santos. Ati depende na sila, no? Edwin Pineda Araman, Ramshel, no need mag-wear uniform Sa bahay lang why need mag-wear uniform? Pag inugay na anong feel man? Si Dennis Richard Tibor Roma, may gabi, Action Bray, grabe gid ang trends ng COVID, no? SAP, face mask, social distancing, face shield, barrier, etc. Kabay pamadula niya, tama na kaperwisyo sa tao. Husto, Bert Hirapusco sa Caraballo. Hindi na kinanglan nga mag-uniforme kung online dugang gastos lang niya subong may mga pandemya. Puwi, labahan mo na mo. Gapi na gusto sila. George Gargasiran, kalang-alang sa October kay paka-December damo na holidays. Base ibla mahambal next year na lang. Agay perte, dugi pudag-pudag ni Briones kay ang budget nga. Si Hongko Rose Lumawag Seba naman, no need to wear uniform. Okay, nabasa ko na. Ramshel, secure the safety. Labayen Eduardo, perte si Ma'am Damo, gid plano. Unahan lang anay bla problema sa ban paper. Perte, ano. Okay, dali ng iban. Na dula. Okay, sige. Si Sir Eric Moyko, Action by mangkot lang ko ang DepEd idiot. May malasakit malaihan sa mga estudyanteng Pinoy. Atras abante sila. Ginawan lang ng plastara. Jocelyn Libon Dispuho, si Ramshel, I cannot be. They're not yet ready. Ati mo gina. Matiktok ko ng mga bata. Miles Virano, tsakto gina, mayo pa modular ka sa online. Grace Smithon Cousins. Good evening, Idol Brian, watching Manvel Royal Subdivision. Stay safe, mga ka-action. Salamat. God bless, Madrasimo. Si Jeremy Orosio, good evening, Action Brian, monitor live diri La Carlota. George Gargasiran, nga mangayo sila papel sa mga teachers kay pagdesisyon ni Briones nga ma-open klase biskan hindi pa safe. Nga nangayo siya opinion sa mga teachers. Binaghakaw. Lukdohon niya. Wilson Tihidor, halos na lang tanan pagbudlay sa pigado daw ginahimo sa mga gobyerno, tanan na lang. Miles Virano, sila nagagapabudlay sa parents and students, gasto na ya sa radio station, preparation sa eleksyon. Miles Virano, ipatindog hospital. Tsakto man, no? Si Amy Jane is Milyarin Mihurada. Good evening, Sobray, watching from Granville, Mansilingan. Ziti Alunan, gamonitor man. John Alexis Dulce, good evening, Sobray, Borden, watching from Tangob, Purok, Kasilingan. Pa-shout out kay Bernard Lambot, Brian Idiosolo, Spanky Rigor, kag kay Mirasol Lambot, kag sa mga taga Candoni. Si Rex K naman niya, good evening, shout out lang family, Pangantihon sa Binalbagan, Barangay Payao. Salamat. Si Dennis Liwat. Samon, di gani, may radio station Monday, pero aksyon ko yung Japon, get-tune in. Zen Moyko Agrobante, good evening, Sobray, monitor live, Barangay Stefania, keep safe. Always sa mga staff modera. Salamat. Thank you. Sining ni Aras Daloma. Juan Binitwa, great lang ko ni Jose Angela Apio. Salamat. Vance D. Mangibin, good evening, Sobray, patamyaw kay Bianca Mangibin kag Freddy Mark Godines Babor,
pamati gid subong. Salamat dira sa iyo tanan-tanan. Si Jose Herson Lampinig Junio Araman sa Stonehaven, Granada. Aileen Mijares, naga-monitor man sa Woodside. Joseph Pacifico, good evening, Action Brian, gamonitor kami di Barangay Baliwagan, San Enrique Pacifico family. Olive Prado Gargaritano, naga-monitor man. Romel Sarosa, Action Bright, private schools are not obliged to follow the postponement of the opening of classes. October 5, provided that there will be no face-to-face classes will occur. Coming from the statement of Secretary Briones aired on Channel 11, special coverage, radio and TV and news program, August 14. Thank you. Pero statement to yasang DepEd Region 6. May iyaman na siya. Iyaman to. Jose Herson ng Pinig Junio again. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami di Stonehaven. Nabasa ko na. Family Junio ko na. Novi Valencia Sobaldo. Action Brian, good evening. Ang visor nga face shield hindi pwede. Okay na to go na to sa DOH. Oo. Daw na batyaga nila guro. Romvel Sinarosa Hinko. Good evening, Action Brian. Watching from Murcia. Shout out sa bata ko sa Rabi Isaiah Jols. Idol niya gid ka. Salamat gid. Si Novi Valencia liwat naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagan. Si Rogelio Empedrad, na salamat gid taga Barangay Kaboga. Si okay, ang iban balikan ko karon sa aton sini nga pagpangalagan Bakaksyon. Last 8-2. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-anom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-pito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-anom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-pito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga Kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:07 na sa ton sila nga pagpangalagad. Aksyon Firing Line. Ginaindoroso taman sa inyo maka-aksyon ang GTX sa 500. Sa ton sining pagpangalagad mga kaksyon. Pagod AM, daligid lang sa ako ni Subong o kon kay napasang aga. Nagaginutok daligid lang ha. Kay tamyawan tani mga otod ta. Good evening, so Bri from 7585. Ang number 1 nga bulong ta sa COVID kung wala biyahe gwa kag pasulod sa Pilipinas kay ang virus wala man hangin kundi tawo man ang umpisa pa lang sang biyahe sang eroplano kag barko nga bakwit na kami sang family ko nagsaka kami sa bukid kag diri na kami subong puyo subong utod no itsakto na amo nangin mga tao gani ginapa-distansya pwede mag-transfer bala. Good evening, so Bri, always kami naga-monitor sa imo si Renren niya gali from Silay City. God bless, salamat gidhalin sa kay 8182. Good evening, Action Radio. Diri sa St. Benilde may duha nga ginkuha sa ambulance daw siling nila positive concern lang ako si Jack ni from 0698. Check na to anay ha. Halin sa kay 9283. Good evening, Sir Bri. Tamyaw lang ko family Patricio kag Mondido gapamati gid kami dia sa Lakas Tiliana Barangay Mansalanao. Si Kay Sigli niya, Action Bri. Salamat gidra sa inyo. Last one, balikan tang iban karon. Halin sa kay 5360, Bri, ang mga tao ga-ask kung masakay lang sila mag-use ang face shield o kag we look and see if there isn't virus anymore that contaminated if we use this gadget. Hindi na siya gadget, no? Bisan din ka lang makadto, pwede mo ni magamit, pero tiyambal sang DOTR sa salakyan. Action Firing Line. Pero may nabasa man ko gano'y nga ang DILG ho, kaga ITF naghambal nga mas lang nagmando nga mag-usar sin. Kabalo kay ning obra sang DOTR ang DOH, ITF kag DILG
kung sila nagasararamo, way balaga, way nislaga meeting, way nagasynchronize bla. Action firing line. Imagine ito mga face shield to kagabi nag-react ang publiko kayang una to ngay nang nag-viral nga bakla na isang amo nga face shield hindi pwede according to DOH. Today pwede na naman nagpagwa sila sa information na naman sa publiko nga ti pwede lang. Action firing line. Importante nga may protection sa mata. Hindi pagpasobrahan ta striktong tao. Kay base bla magwilgang tao plakadlaw haw. Kaya hindi na mapungan bla kag kuno nang himuon na mo nang akon na kulbaan mo. Action Brian Borden. Action firing line. Sululobra na ka strikto, do hindi mention yan. Anyway, sa daligid lang makuha tabi reaction abi gikan sa Association sa concerned teachers diri sa Negros Occidental. Check naton si Sir Gualberto Dahaw abi no. Kung anong pwede nga mahimo nila ano bala ang ining kagabi basa ko nagaayo pa lang sila nga kung pwede iatras ang pagbukas ng klase ming may ideya sila nga hindi pagidman amo nakapreparado nga aton sa Department of Education. So today, amo na ni ang development, ano na naman ang ilang sining reaction regarding sini. And base may aras lang gusto ipalabot sa DepEd kung ano pag hindi mga kakulangan abi no sa pagbukas ng klase. Online sa firing line. Sa aton nga linya, Sir Gualberto Dahaw sang ACT Negros President. Sir, good evening. Hello sir, good evening. Hello, good evening. Hello, good evening. Action Guy. May gabi sa kanan. Nagapalamatis firing line sa bongit ng gabi. Yes. Salamat sa time. Pasensya sa disturbo, sir. May mga panawagan ka mo nga kung pwede i-isol anay pagbukas ng klase instead of August 24 and ginpamatian man and maybe aside from that may nakitaan si President nga medyo may kabudlayan dito sa National Capital Region. August 5 ang panibago nga schedule. Anong reaction diri sang actor? Yes, so ginakalipay naton nga may natabo nga enlightenment bala sa aton mga leaders nga hindi pwede naton mabutang sa italital ang ang safety no kag ang health sa aton nga mga manunodlo, mga estudyante no kag mga ginikanan mismo kay mga puli na ang mga estudyante naton sa ila mga puloy-an. Sa subong may pila kita ka semana nga kagulugin hawa jutay kita sa stress wala sa pressure kayo nga kung sa August 24 daw kabudlay kayo kay ang rason ta dira sa ginasulit naton hindi kita magsugotan nga hindi kita magsugot sa August 24 tungod kay ang una ang COVID pa lang nga cases kadamo no nagadugingid no kaya ang aton mga eskwelahan mga quarantine areas ini sila quarantine facilities medyo dira man himuon sa mga maestra ang mga pag-reproduce sa mga modules kag mga kunanano nga kwan dito sa tiyak nga building araw mga positive cases naton tapos dira man ang mga maestra medyo mabudlay no tapos in the event abi nga mag-retrieve sang modules din ni dalon kundi sa eskwelahan liwat kag dito dumugdumugon sa mga maestra kunano tanaw ng results sang medyo mabudlay ng action bride no kun mo na ikaduha nga rason kami mismo sa DepEd mismo ginaako namon nga medyo may kakulangan pa kita sa preparasyon no ato bala ang kita naton mga indicators ini ang mga manunudlo naton nagapangayo gani sa mga band papers kay tungod may kwarta action drive no nang nahambal sa naton nga USIC no si USIC Civilian nahambal nga may 9 billion nga kwarta para sa reproduction di ang problema lang kay tungod nga medyo delayed ang pag-release na sa field no actually aran na ginapa na aran na sa mga field problema lang kay hindi na magasto dayon gilayon kay may magi pa na sa mga procurement procedure bala may bidding pa ni may bidding ginaya hindi na pwede kay hindi na 2 sentimos lang o 3 pesos lang so may pa nga mga limos ka na lang rekta hatag lang mas direkta kag mas dasig pa no so sa aton nga mga manunudlo bala nga naga-worry gid naga-resort sila pero wala na sila wala na sila orderan nga oy mga mo to no kundi initiative lang ina nila bilib ko gani sila sir kanangita sila ideya para hindi mapurnada ang ilang nga pagtudlo sa kabataan sa August 24 tani action kay ang kanumduman sa aton mga maestra sina
nga nagakabalaka sila nga wala sila sang ihatag comes August 24 sa mga estudyante naton. Di ang kaluluoy man gid dira ang mga school heads pagid naton nga nagaproblema sila kaya yaw paigo-igo sa nila mga ang imo inablang maintenance operating and other expenses nila kay tungod nga may mga may mga nagasto na sila para tanito sa mga hand washing facilities nila kaya muna dira nga plano taniti may 2 kadlaw nga reporting gid man ang mga estudyante ni 3 kadlaw nga sa balay pero tingin deklarar gid ang no face to face kita ti medyo nagbago ang plano naton. So daw amo nang mga rason kun nga action by nga what daw nagademand kita sa sa dito sa gobyerno nga hindi lang ani pagdayon non no. Now kay sa October 5 actually World Teachers Day na kanami magasugod ang klase at sa mga manunodlo. At sa mga manunodlo din declare na nga holiday ang October 5 no. Medyo ang subong medyo naghalog-halog medyo ang nakagalginhawa kita ang ini nga panahon nga ginidog ang ang opening sang klase isa ini ka opportunity no kahigayunan ini para sa aton tanan no sa mga manunodlo nga sa eskwelahan sa DepEd mismo agud preparahon pagid sang maayo pag-abri sang klase no halimbawa ang pagprepara sini kun may time na para sa mga bidding procedures no nga mabakal ang mga kinanglanon nga mga bond paper, mga kung ano-ano pa nga mga printer, no? Ang inang ginapagayo bisang mga maestra nga pangayuan na bisa national government sang allocation bala nga pundo para sa health kwan bala sang mga maestra. Hindi naton masali kung in the event nga may problema ang maestra sa ila sa COVID, sinong mabulig sila kay why man ni kwarta ng ang aton nga ining PhilHealth kay na ni sang korupsyon. Yes, amo sina pero kay may time subong basta makahimo man pamagi na no may logikwan ang DepEd sa ang amon nga central office para nga preparahon ini ining mga mass testing bala no. So in short sir kun pamatian ta like for example kabalo kang DepEd hindi man yan padakop buhi mo bisan nga pamangkot tabi nga preparado bla ka mo kung hindi pero sa inyo paglantaw dira sir preparado gid bayhan kita like sa modular ta ini nga process nga ini ang aton online radio and TV. Mangin honest man kita sa paghambal sina dapat sa mga ginikanan kag sa publiko medyo hindi amo nakapreparado kita sa no ang tudtod lang ang central office ang pinadala nilang nga module para sa reproduction nga ginakaw nila ang ginahambal naton nga na kuan lang gid na iya mo hindi ganina ka kompleto sa isa ka quarter. Ay, disgrasya. Module 1 lang na labot, hindi pa na kompleto sa tanan nga grade level. Medyo taklaron kayo ang paginhawas ang mga manunudlo. Amo na dutsoy nga may mga division offices nga ang ginitiya na lang na imbis na mahulat sang module sa national office nga nagpangsulat nagpangobra na lang sang local nga mga module may mga LGUs nga nagabulig sa inyo subong sir to provide. May mga kay ang aton ba lang special education fund may pwede tani magamit amo man gyapon galing ang problema ta no sa kaso pero sa aton sa Bacolod kadako sa aton nga pundo sa SES ang problema lang dira kay hindi naton dali-dali na magamit tungod sang bidding procedure bala nga required na iya sa layi di kung magsipyat ka dira ang violation nila sa nga procurement law naton so it's a criminal act na may mapriso ina iya nga mga nga backbeat sa Awards Committee no gahalong man sila saktong na no so by this time nga may may timpo na ina-expect naton ay ini nga timpo hindi siya kay timpo nga ipahuway sa mga manunudlo sa mga officers sa official sa trabaho gid manunudlo ta kay daw ginalantaw sila nga why sila kron trabaho kay mga hindi amo na action bright. Hindi kami ara ka wala ka nang ligad to bala why nila kron trabaho mga parents siguro matudlo sa kabataan. Abi nila why trabahon pero ini siya nga panahon nga may ginpospon naton inang trabaho ini no. Kag
Ang kami sa Alliance of Concerned Teachers Action Drive, nagpanaw man kita gihapon nga magabot ang inang chimpo nga ina. We have to we have to assess gihapon kung wala ang kondisyon para sa pagsugod ng klase, mag-allow na sa aton. Kaya pati ang problema sa COVID, wala pa na wala pa na ma-address. So, duha ka kondisyonis ang ginatanaw natin mo. Ang preparasyon mismo internal sa aton sa DepEd. Kag ang ang kaso sang COVID nga ginaproblema natin. So, kung hindi natin masigurado ina nga mga putang nga natin, so, kapudlay man gyapon nga isugod natin. Even comes October 5. So we need to i-assess lang kung paano. Kaya ang ibang gani nang iya gani proposal sa aton mga congressman gani kag mga senator January 2021 na start ang klase, no. So ining mga online takag TV radio, sir, sa inyo paglantaw ano man puslantan ano man. Ati nang hindi man nasayang ang aton effort dira kay pwede ta man na i-reserva para sa may kimpo kita nga praktison pagid na kay kadamo kayo sang mga kakulangan patukita nyo to sang national nga dry run to nga kadamo pasang hindi man naton tumabasol ang mga maestra nga to kay tungod nga ti nablang pressure sa pagkadali-dali sang mga medyo may mga sala-sala man pero ti ason ta na kay actually ang mga kaluluoy subo mga teachers gid nga res dalo mga giblang ka trabaho gid tudod muning kaluluoy yes so kahit anon ta may lang gani kay napamatian man siguro sang dito sa DepEd dito sa babaw kay kung tanaw naton ang nagasulay ng Action Drive sang ining COVID ang ari sa dalom tanawon ta bala kay sila makita ta lang na iya sa mga internet virtual meeting pero ang iba na sila way naghalin sila blay kabalo man ta na daw kwan gani daw si Anyo galing isang barrier gawakal ka lang pero ikaw may kakasakay motor ko ng sitwasyon mo nga may barrier ka may angkas ka so kabalo ta aral sila balay gatubang sa mga laptop na kay virtual meetings no pero ang maestraya amo to yung nagalakat na sa eskwelahan mo kagaw yung kwentro mo to kagaw yung kwentro mo pamasahe kada adlaw sa jeep ano ko na nga exposure no pagabot niya sa ila eskwelahan ang iya paldulungan to quarantine facility. Mas mo na ang ginahambal pa to nga mga likot pa to sa mga mga estudyante halin pa to sa nagligad nga mga enrollment pa lang gapang likot na sila to hamak mo likoton mo to may community quarantine may community ng infection na bala may transmission na to sa community hamak mo na pasulayon mo na mga maestras na medyo pa na ital. Anyways, we are hoping on October 5 makuan gini plaster na tanan sir. Kuan ko da sa mga manunula natin pamuyuan naton nga the time nga masugod kita sa klase ang aton sitwasyon sa problema natin sa COVID na taga na sang at least may masanag-sanag mga solusyon bala kagang aton kahandaan mismo hindi man naton pagbayaan samtang nagkuan kita kundi ang aton effort amo man nagyapon yes to sir dahaw Action Firing Line. Okay, at least tubong niya mabalanse tabla kung ka preparado do hindi gid man preparado mismo si Sir Bing Dahaw aminado siya nga may ara sang kakulangan ban paper ginakulang. Action Firing Line. Sige, Sir Bing, medyo na otod yung mga linya, hindi ka ma-contact, no? Pero okay na lang, otod. Sige. Sir, Dahaw, sir, salamat gid sa mga time. I know nga naga-monitor ka na subong sa imo sining area. Garing na. Okay, sige. Ara na kahingagaw siya. Ang yadat ingagawan ta lang, sir, medyo na otod kita. Ang imo sir na panugyan liwat man sa bahin ninyo sa mga estudyante naton ginikanan ka mga manunudlo sir. Oo, sige sa amon mga manunudlo dira ti medyo ang mabuhin-buhinan na ang kabalakan naton nang para sa kanditi basi ang iba naton nga mga mister nagabatyak ganito do ka pressured kayo sang sitwasyon ti medyo ginawa tanay kag magbalik naman sa aton nabuhin-binan ng pressure balik naman sa aton ubra nga magpreparar para sa opening pero hindi na sa August 24 sa October 5 na maka-relax sa mga ginikanan
kabay pa naintindihan nyo, no? Nga kami, wala kami isang handom nga untaton, no? Ang ginahambal nila nga academic phrase, wala na sa pinsar namon. Ang amon subong nga kan nga tagaan tagid sang igo nga preparasyon ang pagbukas ng klase para sa inyong mga bata. No? So, kabay pa maintindihan nila. Yes, with that, sir, salamat sa mga time. Mabuhay ka, sir, kag good luck sa inyo sa nga pagbukas klase, sir. Okay, Action Day, maayong gabi sa tanan nga nagapalamat di. Yes, sir. Yes, sir. Action Firing Line. Association sang concerned teachers sa Negros Occidental, the President, Sir Gualberto Dahaw, mga kaksyon. So wala, aminado siya hindi preparado. Nagapaninguha sila pero sa kasubol sang panahon, ang kabudlayan sa pagtransport sa mga kagamitan sang nga manunudlo naton, isa sa rason kung nga may mga arasang mga hydrances kakatabo. So, Action Firing Line. So hindi ta pagsulayon ang baslay nga magkalaigo kita kag maalang-alang kita, simple lang gid sina mo. So kung kisa daw mayo man tod kumayara sa mga grupo nga makapalayag man sa mga nakita nila kaysa pirmilan tiya sandig ya sa puro positive. Pero kung lang taon mo gid gali may ara sang hindi pwede. Sige, ato a portion maka-action dulong sa aton iya sang Evergreen Herbal Capsule. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ginengganyo ang mga kaaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginengganyo ang mga kaaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. ginengganyo ang mga kaaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon,
ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi aron protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi aron protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus. Output si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:39. Aksyon Firing Line. Ginaendorso naton sa inyo mga ka-aksyon ang Mighty C.
Dali lang gida kay tawagan ta liwat abi. Ari na sa ang tagreklamo ari sa aton mo. Kay ko na bayran niya ning bilog nga 13 bilog nga order niya. Baw. Tani mga 65,000 di mo. Ara na. Okay sige. Ara na sa aton sining linya, no? October 5 ang klase tapos pagabot sina nga bulan extend naman himuon naman na nga January. Amo gina ang kalabanan. Online sa firing line. Dali na kay concern ta diri sa aton sining linya. We have Madam Jeneline Rama. Ma'am, good evening. Good evening, sir. Live ka karon sa Action Radio Bacolod sa sa Action Firing Line. Si Action Brian Morden. Ma'am, taga diin ka gigani ya, ma'am? Taga Old Escalante, sir. Taga Escalante. Tilas, ma'am, ano natabo sa imo? Kabalo kang pinaka-grabe nga negosyanay sini nga mga pila ka adlaw amo ning face shield mo na ang baligyaanay sini kay daw paghambal sang DOTR nga gamiton ini grabing binaklanay sini, no? Ma'am, ikaw negosyante ka, ma'am? Oo, negosyo ka. So, anong ginhimo mo nagpangita ka sang face shield nga ini? Oo. Sige. So, giri kami, ma'am, ano ginatabo, abe? Actually, ano ko lang na siya, sir, na-chat ko lang siya sa Facebook. Tapos, nag-okay kami sa transaction. Yung pangayuan niya ko 15%, sang gin-pa-reserve ko nga face shield. Then, ang remaining nga balance ko, supposedly, subong namon i-baydan, i-full. Magpa ko sang stock. Kagapon ko nagpadala sa iya, sang down ko. Tapos, kagina, sang while ka-travel kami, gat-chat pa kami nga duwa. Tapos, kung diin nga lapit na lang ko sa Bacolod, dito yan ako gin-black. Tapos, gin-try ko as akon magulang, kay may gin-pa-reserve man sa nga 500 pieces. Hindi yan naman hindi yan naman na gani. Hindi yan naman ma-chat, hindi yan naman ma-contact, kay gin-block man sa para sa kami nga duwa. Di ambal namon, kay amunan na ang amon nga, sir, nga na-scam gid ko kay way na gid ko contact sa iya. Okay, sige, bali. Bisan sa phone. Bali nag-order ka, pila to ka pieces gani? 1,800 tanan ka face shield gani? 1,800, sa tag 50 pesos. Oo. So, konsumahon ta, sobra 60,000 ang valor sini. Mga 90,000. Mga 90,000. Gali, 1,800, no? 1,800 pieces ato. So, kung mga 90,000, ginkwaan niya lang ka 15% anay sa panigurado nga ma-order ka gid. Assurance. Na makuha gid ko, sang gin-pa-reserve ko. Pero may ginpakita siya sa imo nga item, abi, while nag-convo ka mo? May ginsend siya sa akon, tapos sang sir, sang kagina, sang aga, bala mo, namangkot ko sa iya kung iya salakyan, para hapos ko siya ma-identify kung siya gid na or kagapon. So, nag-chat kami nga duwa, tapos may ginsend siya sa akon nga salakyan, nga amo niyo ang paradasig mo kung makita, kag makilala, amo niyo salakyan ko, amo niyo ang plate number. May ginhatag siya nga play nga Ford Ranger to bala sir mo nga color red orange amo na siya ang bongga mayara man to plate number. Tapos ginchat ko ang iya nga utod ang bali sang utod iya nga way kami sa lakyan. Ay disgrasya, nagchat ka na sa gin-block yan ka? Ginchat ko na iya nga utod kay nang ang akon nga Facebook sang akon nga bana way siya kabalo. Digin open ko iya nga Facebook, kinpangita ko to ang iya nga mga family bala or relatives ya, nag-chat ko iya utod. Kaya mo to nabalaan ko nga way sa gali sa lakyan. Ay, okay. So, di ang meeting place so tani nga duha? Dapat idulong niya din sa akon sa Escalante, additional charge pa ko sa iya, 200 for delivery. Kay mapit pa siya ko na sa Talisay, Silay, Sadi, Sagay, tapos diri sa akon sa Escalante. Kabal ko siya nga dra ko na lang masugataay na lang kami ba ng Sir How. Kay mapabakulod gid man ko, kay may kwaon man ko nga stock. Tapos sang while ka travel kami amo to nga way nagig ko contact sa iya. Kung way kami nag-travel, way gid ko may nahimo subong nga adlaw. So na convince gid ka, ano man ang convincing power niya, grabe gid siya magdiskarte, tapos sang kagapon sang aga kay dapat hambalya sa akon sang nagchat kami sang 12 sang gabi. Hambalya sa akon nga
8 a.m. ang iyang for reservation. Kung hindi ko kapadala, i-open niya for reservation sa iban. Okay. Tapos nakapadala ko ganit sa iya, sir, mga 1 p.m. na sa Palawan. Tapos wala yata bali sa akon for assurance. Tambali sa akon for assurance, hindi ko niya na ipang-i-claim subong. Tapos, buwas ko lang ni-i-claim pag once ma-receive mo na kay manang mo ang iyang item. Pinakibot ko kagina, kaya rin pa ko din sa balay, mga 11. Din-claim niya, tapos ginpamangkot ko akon magulang. Kung na-claim niya, naara na sa iya ang sakto ay pa. Tiyamot ko nagduda na kami nga naambali sa akon. Hindi iya pag-i-claim once hindi ma-receive ni manang. Amo lang na amon nga assurances. Triana, hinamon. Okay. Kabalo ka, inang may gin-provide sa akon nga ID. No? May ID siya ginpakita sa imo. Oo. Actually, hindi na siya gin-provide sa akon nga ID, sir. Nakita ko lang sa iya Facebook. Facebook. Sa iya wall. Oo. Hindi talang screenshot ko gid. Hindi talang paglawagon, anang iya sining nga ngalan. Ano? Kaya on process pa ni karon ng pagpangita sa iya. Way sa kabalo nga tinaplastaran ni tarantanan. Imagine mo na kung iyagin ba ni ID, member siya sang IATF ganiyo? No? Oo. Grabe, no? Sige lang kay ipabalon tamaning probinsya sini. Nakakadto na kamo. Gina-contact man siya. Gina-contact man siya sa iya utod, sir. Hindi man siya hindi man siya pag-replyan. Ang iya nga utod nga ka-chat ko. Ara subong sa Laguna. Okay. Tapos ang balyang way sa kabalo nga amo nagaling ginahimo sa iya utod. Ginabuligan niya man ko bala nga maistorya kung isettle na lang para hindi na kami bala magdako ang issue bala how. Yes, hindi man mag-ano sa iya. Way kuno rapati. May ID di siya nga may name niya nga pareho gid sa gin claim yaman sa ginpadala mo sa Palawan pero doon di pa ginato ni ma-divulge no kay i-check pa naton kung siya gini kay basi pwede fictitious ID manibla no gingamit maningangalan. Pero gin-confirm ko na siya bala sir ang sa IATF nga ngalan niya na. Utod siya na ang nag-ano sa akin, siya na ang kaistorya ko. Ang utod, siya giniya? Siya ginaiya. Siya gining suspect? Ang iya utod ang nag-confirm sa akin nga siya na. Tapos, ano man na siya sir, ng gay. Yes, makita mo sa itsura ya no? Sige lang, kay pabuligan na ni Buwas. Kaya nakaistorya na yaman kami nga duwa. Okay. Anyways, kabongga panidan sa apelyido yan ho? Amo gani. Okay. Prominente nga tao, prominenteng apelyido sini, no? Prominente, no? Hindi ko lang ganit paglawagon sa mga listeners natin, sa mga viewers natin. Damo ka pinangayo ngalan niya di subongo. Kay basi kilala na ko, no? I'm very sorry kay actually, na-blatter naman ni subong sa ma'am ninyo dito, no? Na-blatter na. Sige. Balik-balikan ka namon tawag, ma'am, kay para hasta nga mabulgar tanan ni ngalan niya. Hindi ni pwede. Ang aton awareness na ginhimo ta tonight. Kay basi mang tinunto pag ini siya liwat. Magani, sir. Basi may mag-transact. Beware na lang balahaw. Kay hindi lang na bala sa Bacolod by Ansel siya nag-post sa Iloilo pagin. Okay. Sorry, hindi naman malawag ang ngalan ha. Di ka mo mangugta sa akon, di ka kay ma'am ha. Kay may protocol kami ginasunod diri. May gina-process kami. At least may idea ka mo nga kung may mag-transact na sa inyo nga amo na kadagko nga kantidad, duha-duha na ka mo manghatag. Hindi na ko magdala pa sang pabayad dayon, no? Si Ma'am Abby, excited man si Ma'am nga tinegosyong imo ma'am, no? Negosyo niya mo. So, nagpadala ka. Sideline na lang, sir, kumbaga. Imagine mo na, 90,000 sideline, ha? Pero nakakadto ka na din sa destination, nga driyagin ko ang money? Ay, sir. Kay close na bis sila. Nag-abot kami mga 4:45. Sige, una namon nga stock. Sige, kay masirado man. Ang tindahan namon. Advice ko lang siguro, kadto ka mo sa destination, kay tinabalaan nyo, ginman kundi niya naging kuha. Kay may mga kwani sila may mga camera ni sila before ka magkuha sang kwartada, ginakuhaan ka na litrato mo, no? May CCTV man sila, sir. May CCTV. May ID man nga present, no? Ang ining ID once gani nga fake ining ID nga ginpadala ining ginpadala sa imo, kag kun amo man nga ID gingamit niya sa sining nga pawn shop, dapat ko lang tawon tadi invalid maybe ining ID nimo. Hindi lang ko sure ha, hindi lang ko sigurado. Pero i-check naton anay ini, no?
Kay dako nga kantidad niya. Oo, dako ang para sa ako ng 13 mil ni sa pagkadako na sinayawan ako ni Wakal sa radyo, no? Oh. So, anyways, ma'am, anong gusto mo ipalabot sa iya subong? Basi ka pamati siya bla? Basi ka pamati siya or mga immediate family niya, friends niya, kung sino may direct contact siya abi nga maka-advise abi siya nga ti kadto to sa Action Radio or sa babayi tubi nga gin paano ka kwarta abi. Oo. Basi madala pa ni sa settlement ano nga sitwasyon. Ma'am, go ahead, ma'am. Amo na gani kung gusto ya lang bala sir nga hindi na magpadako bala sang sitwasyon. Aha. Kontakon niya lang ko kay kabalo man siya sa number ko tapos ang iya nga utod ginakontak ko man. Willing man kuya magpa-settle sa iya ya para hindi na magdako balaw. Gambal naman ko sa iya utod nga wala niya problema sa akon niya. Basta ya ang ginkuha ya lang nga kwarta sa akon ibalik ya lang sa akon. Okay. Kay why siya tupa magano ya mag-transaction. Aha, sige bibi subong bi ma'am, ang pag-ayo mo bi sa iya liwat kay kabalo naman ni siya subong kung gapamati siya or someone nga gina-process nyo ni subong. If in case gid man di sa magpasitol, may korte amo ning kuan gid siya. Ang lain na di kay kahapos i-trace sa iyo sa panunton niya. Kahapos i-trace sa iya, ma'am, di ba? May kompleto kamo nga mga conversation dira kag may provide siya. Sige, go ahead, ma'am. Ang ako nang advice sa iya, kung diin man siya subong, kabalo ka man kung ano ako number or contact, tapos may contact man imo utod sa akon, i-inform mo na lang ko kung diin ka subong. Kaya ako ya willing ko ya magpa-settle sa imo ya kay para hindi na ko gusto gamo kay stress na balahaw kay hindi lang na amo lang na akon nga gina problema may negosyo man kuya kumbaga ya sideline ko na lang na isang ano ko sa imo dani mabalik ko lang na sa akon kay para wala na saya gamo. Yes, amo na no. Ma'am, if in case iuli yagid man o kung ipadayonon yung kaso, inform mo kami di ma'am ha, kay para malawag ta ni ngalan niya on air ha. Oo, dali kay balikan ta si ma'am, dali gid lang ano, balikan ta ni si ma'am. Action Firing Line. May gabi lang kay Sir Rodney Harder, naga-monitor sa Matinion. Salamat gid sir ano. Action Eden no malang alang ko simo kay may na biktima sang scam diho. Kining face shield gid ni sa DOTR niya mo gining halit ni 13,500 ginakuha. Sige. Ma'am, before kita na utod hambal ko kay ina nga kon magkadto gid man siya imo mga sabida pasensya o ginuli pa i-inform mo lang kami kung hindi gid gani pabala kami di ma'am kay ngalan i-divulge ipagwa ta ni on air ngalan niya. Sige sir. Basta makompleto nyo na pati pag-file sang kaso da kung sitwasyon ni hambal kay para makwanta niya matagaan ta ni leksyon ang kaangay sini nga mga tao hindi ni pwede padamuon ang ila sini batasan no kag madamo ang mabiktima. Salamat gid ma'am sa pagsalig sa Action Radio. Mabuhay ka ma'am. Good evening. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Yes, ma'am. Action Firing Line. Damo nga pinamangkot, pasensya gid, no? Ginapabitin ko kamo danay. Kung isara man ang manamit, sir, sabitin mo na. Action Firing Line. Ginapabitin mo lang sitwasyon bla. No? Monitor lang kamo da. Kay ginaplastar patarantanan. Kabalo ka may consideration pa man kita diri mo. Basi ibla maggwa na siya karon kag kayo bulig sa aton di mauling kwarta kundi hindi pa naton siya mapahuy-an ng pamilya kag siya mismo. Action Firing Line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. May gabilang sa kay Sir Dennis Richard Tibor, amal niya amo gina sir kay may endorso sila nga okay sige. Ang nagkuha sang 13K na please lang maluoy kas ko galingon mo. The same time mahuya ka. Ronel David wala udyo ara si Rex ara nabasa ko na kay na okay ang iban do na dula ang kanaw si Jesselyn Andrada Changson naga-monitor man. God bless sa barangay Mansilingan. Obi Juan Kamuti naga-monitor man. Salamat gid sa pag-monitor. Sige. Si Bingsky Dagumboy, good evening Sir Bry, watch kami Villamonte. Shout out family Dagumboy Sitio Sambag Barangay Manghanoy La Castellana. Edwin Pineda Rahman, Jen Oy si Sir, salamat gid sa inyo sa nga pag-monitor ano. Si John, okay sinabasa ko na ng ibang kaina. Alright, sige. Si Girlie May atong Salazar, salamat gid sa pag monitor sa aton sa nga pagpangalagad.
Okay, si Andrea Amanda Jaime Araman sa Mansilingan. Thank you, good. Sige, balikan ko karon ng iba na, no? Las 8:56. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Sa Talisay, salamat din ko na. Ay, Rosini Borla Upaw, Night Babe, good night babe. Grabe man siya, no? Livia Octavio, nag-monitor man sa Isabela. Si Nam Rona Regida Trava. Alam ko na kay Toto Butchok sa Valladolid, no? Si Sir Eddie Jones sa Kalinaw, nag-monitor man sa Iloilo. Ang iban ay malambot pasensya gid mga ka-action, ha? Okay, yung oras na to. Good evening, Exxon Bri. Pwede ka pa-aksyon. Nabilin ang amon ng mga documents sa taxi. Nabilin sa sige, kuhaan ko ka rin na. Kuhaan ko na lang dito sa kuhaan sa action gid mismo. Para mas namin paget. Wala na kita sa igo pang oras sa aton sa nga pagpangalagad. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team. Ini sa Action Brian more than nagapasalamat gid. Maghilibati tabuas sa pamagyapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,